palyado nga koneksyon sang kuryente ginatudlo posible rason sang sunog sa duwa ka heritage building sa Snark ug JM Bus Street sa Iloilo City. Bao kadako, masobra 8 million pesos ginbilin nga halit sang sunog. Samtang 14 ka mga puluyan ginlamon sa sunog nga nagluntad naman sa Zaraga, Iloilo. Nakatutok John Sala. Naglabaot sa siyam ka oras ang pagpakig-away sa mga bumbero sa naglutad nga sunog sa bahin sandalan ni Snart kag JM Basa. Pasado alas 11 Biyernes ang gabi nagumpisa ang sunog. Tungod hindi madali mapalong nagdangat sa fourth alarm ang sunog. Sabado sa kaagahon, kinatudlo naghalin sa kisame sa isa ka mini-mart nga nag-ookupar sa Divinagracia Building sa dalan Isnart ang Kalayo. Malasig man niya naglapta ang Kalayo bangot inguday lang ang mga establishmento. Abi nila aso lang bala. Pag bungkal nila, amo to dayon ang Kalayo. Nagagwa sa inisyal ng investigasyon sa Bureau of Fire Protection nga posible sa palyado nga koneksyon sa kuryente nagumpisa ang Kalayo. Kinalantaw natin sir nga origin. Amo ni siya ang sa ceiling sang first floor bala atong mini-mart. Possible nga may overloading sa ila sini nga kuryente. 3 ka bulan pa lang nga nag-expand sa ila stall ang negosyante nga siteng. Apang sa karon dako ang ila problema bangod 2 ka stalls kag bodega ang nalakip sa sunog. Siguro nalusod ang Kalayo sa likod. Moto way global anla. Abili na tatay na. Pero grabe lang pagway na dugay na grabe na asogit. Dasik ng Kalayo. Naglabot sa 3 ka ba establishmento ang nahalitan sang sunog. Nangin mabudla ang pagpalong sang Kalayo bangod makapila ka beses pa nga nagkalayo liwad. During that fire incident, ang content sa building, dito na balaan natin sa 3rd floor. May mga stock silang guma sa chinelas. Sa biyak naman, dito sa may start, mga bundle sa RTWs, plastic wares, kag mga oil-based nga mga beauty products. Naglabot sa masobra 8 million pesos ang balor sang halit sang sunog. Sa statement ni gitpagwa ni Mayor Jenny Treñas gitpahayag sini nga magahingyo ini sang bulig sa National Historical Commission of the Philippines para mapreserbar ang amo nga mga heritage building. Pasado alas 11 kainas ang udto naman ginlamon sa Kalayo ang masobra 15 ka mga pamalay sa poblasyon Ilaya, Zaraga, Iloilo. Madasi nga naglapta ang Kalayo bangod human sa light material sa mga pamalay. Pasado launa sang hapon napalong ang Kalayo. Padayon pang investigasyon sa gitunaan sini. Dasig ang Kalayo kay samtang sa piyak matabok pa ang Kalayo sa piyak nga balay anti sang amon. Ang iban nga gipagwa ko pa. Di karong hindi na kaya kang lamos lawas na mo kabana ko kay may heart man siya, may sakit mo sa heart. Di pabayaan ko kag safety ko git ang akong mga 3 ka kabataan nga gagmay. Upuan kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.